sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibi. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kumagabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako diri. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Ba, gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry ah. Pero I love you. Promise. Kadamo sang chance ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit. Masubo. Masadya nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Ini tanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Dear Diary, dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kag karon sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligan. Ginbili ni Sonia ang ilabalay sa kay Randolph nga amo ang magbantay sini. Kag nakadabuot na ang duha sa lugar nga sa diin, didto nagapuyo ang pamilya ni Anbet. Ginsugo ni Victor si Marcos nga ibalhin sa balay si Anbet sa diin, wala asang may makakita sa iya kun magkadto siya. Kag wala asang may makatandog kay Anbet kundi siya lang. Sa pagpadayon ko pagid. Dali ako. Ah, kinanglan, makalam. Nakailis ka? Si Papa. Ah, kakuan pa. Oh. May kantuan na ako nga, Abian. Madali lang ako. Hindi ka maghalil. May kantuan kita. Oh, aha. Sa diin pa? Sa imo pala buton na ugangan. Om. Nagpanawag na siya bagugid lang. Nga dalon ko ikaw. Kay pakilala niya ikaw sa iya kliyente nga among makabulig sa aton agud nga mag-uswag ang aton nga negosyo. Om, Papa? Tiola, agud nga tadlungon mo ang imo kabuhi, Victor. Kanasno na kabungaduha ni Janet. Kag indi siya basta-basta gasari sa babae, ha? Nakaibalo ako kung anong batasan mo. Madamo ka sang ginadate nga mga babae. Apang, hindi na pagpadayo na inasubong. Hindi ako maluyag ang makaabuti na sa kay Janet. Masimul ako mag-isol siya sa inyo. Kasal. Kung may mabatian siya, hindi amo sa imo. Hindi ako maluyag ang matabuin na Victor. Gani, tub-tub, hindi pa mag-abot ang adlaw sa inyo kasal. Magpakabuot ka, anay. Ate, kung amoy nang gusto mo, Papa, matabuin na. Mabuot ako.
Alos gani ulan ako naghalin sa balay. Ang ginahimo ko na lang among pagupod-upod kay Janet kung sa din siya makadto. Kag amo inang gusto ko nga matabo. Kag amo inang dapat nga buhaton mo, Victor. Bangwod maging asawa mo sa sa pinakaadlaw. Kag ang tanan nakahibalo sila. Ho pa. Pero malakatanay ako pa ha. Nasilingan ka nga mag-upod ka sa akong subunggid. Tugod importante ang butang ni Victor. Importante kaayo. Nagbaisay naman si Cesar kag si Victor. Masamin sila nagbaisay nga magamay. Bangod daw wala lang kay Victor, nga kalaslo na siya kay Janet. Ay, matigagin ang ulo ni Victor. Apang nakahibalo ako, nga wala siya naluyag kay Janet. Kag ang babae, amo ang iya ipakasal. Bangod lang sa kwarta. Ina akon nga ang nagpasugot siya sa gusto sang iya amay. Ay! Nagalagabong sa hulot ni Victor. Nagapamurugso siya. Kung hindi ako magsala, bangko ato nga ginsipa niya. Bangod hindi siya makahalin. Magamo ang ila kabuhi. Kagluyag ko ang kabuhi ko sang una. Sang dito pa ako sa Santo Bernardo. Nakaupod ko si Anpit. Luyag ko nga makaupod si Liwat. Kagusto ko nga makita siya. Luyag ko nga maibalaan ang kaimtahangan niya sa wala pa ako mapatay. Kag si Joshua, ano na iyan ang natabo sa iya? Kuntani, sila lang nga duha ang magadayunay. Nakita ko, si Joshua lang ang lalaki nga nagaulikid sa iya sang tampad. Kag si Anbet, nakahibalo man ako nga nagahigugma siya kay Joshua. Apang wala ko sang balita parte sa ila nga duha. Wala sila magsurat sa akon. Naaayhan? Hindi ako magpati nga nalimtan na nila ako. Hindi ako magpati. Nagkaring ang telepono. Hello! Marcos, ako ini. Hindi ako magkakantudra. Ha? Bay nga aman! Nagahulat na sa imo si Anbet. May importante ako nga kalantuan. Gani hindi ako makakantudra. Apang paano na lang ini si Anbet? Ang mayo pa. Yata ko na lang sa ibang nga lalaki ah. Hindi. Tob-tob nga hindi ako makaabot, wala sang bisan sino nga magtandog sa iya, Marcos. Kung matabo ina, masapuan ka na lang wala na sang ulo. Pero paano na lang ina karon? Kakanugon sang simpo, Victor. Nga. Sino ba lang tag-iya sa bungsang diskuhan? Ikaw bala o kun ako? Ikaw eh. Kung mo maghulat ka sang akong idikta sa imo, magapabilin niya priso si Anbit dito. Tob-tob, hindi ako makaabot dito. Ate, oo ah. Ho, Victor. Oo. Di malas. Gintawgan ni Victor.
Victor si Marcos kag pahibaloon nga indi siya makakadto kay Anbet tungod may kaladtuan siya nga tama ka importante sa pagpadayon ko pagyed. Mala! Kanugon sang panahon. Kwarta na kong tani nga matag. Apang ano ay yan ang kaladtuan nga iya ginasiling? Pero sige lang. Mahulat na ako sa iya diktasakon. Ano pa abing mahimo ko? Siya ang nagagastos ang tanan eh. Nagakatol na kong tani nga kong mga kamot. Sa pagbaton sang kwarta nga makamul ko gikan sa akon binaligyaan kay Anbet. Nagakalam na kun taning akon mga kamot. Ginto ako ni Tita Sonia. Nagsiling siya nga idulong kong sulat nga ini kay Marcos. Pero paagi lang gali ato para nga makakadto ako sa diskuhan. Dason, ginsumbag ako ni Marcos at Chan kag nagdulo mga ako niya panulok. Pagbugtaw ko, ari na ako diri sa kwarto nga ini. Napriso na ako. Nagwala ko sang sarang nga agyan nga makapalagyo. Bakod, pulos may mga grills nga salsalo na mga bintana. Diyos ko. Anong buhaton ko subong? Nga ang agin priso ako ni Marcos. Anong buhaton niya sa akon? Nagbukas ang pertahan. Si Marcos? Kamusta ka na, Anbet? Nga nga ginpriso mo ako diri. Anong balay nga ini? Hindi inidiskuhan, Anbet. Isa ini ka balay nga imo sarang maistaran. Sugod ka ron. Anong kinahanglan mo sa akon? Nga agin priso mo ako dirihaw. Tungod ikaw ang mabulos sa imo iloy nga si Jovita. Ano? Oo. Kag maghulat ka lang diri. Bagod maabot sa hindi madugay ang lalaki nga may gusto sa imo. Kag maghatag sa imo sang madamo nga kwarta. Oh. Hindi ka pa sina? Sa tanan nga babae, ikaw ang mapalaro, Anbet. Bangod mangin masulhay ang imo kabuhi, sugod karon. Sino siya? Ah. Makahibalo ka lang ugaling. Basta maghulat ka lang. Ang tanan nga mga kinanglanon mo, ari man diri. Ginhatag ko sa imo, pagkaon, biste, kaya kanya pangayoon mo, ihatag ko. Basta maghulat ka lang dire, kay maabot siya sa hindi madugay. May nagkapanawag sa akon sa guwas ang kudal. Malapitan ko. Oy! Si Kuncha manini, ang iloy ni Joshua. Ah, Kuncha nga ah. Ara bala dira si Sonia? Ah, wala. Wala sila. Naglakat. Mm.
Naglakat sila? Diin sila nagkadto? Nagbakasyon sila ni Lalin kag ni Madam Sonia. Nagbakasyon sila? Diin sila nagbakasyon? Ambot. Wala man sila magsugid sa akong kung di sila mabakasyon. Basta amo na sila niya sa ako na. Ako ang masirino diri sa balay nga ini. Kag wala ako sang pasulon nga tao bisan ni Sino. Amo bala? Ote? Gindala bala nila si Anbet? Wala ah. Si Anbet? Ginpahalin ato siya ni Madam Sunya. Ginpahalin si Anbet? Pero nagsiling si Sunya, ga indi siya pwede nga makapauli. Kay ti minor di edad pa siya mo. Eh, abot sa iya. Mabalik man sila nga doon ni Lalin kag si Madam Sunya sa pagbakasyon nila. Kay nagapangalisod pa sila sang pagtaliwa ni si Ramon. Ote, saan o sila mabalik? Ambot? Mabuisit! Wala kagin bala sang pulos ang balon Randolph mo? Ay, dira ka na gani. Bye-bye! Ay, hala, nga nga maakig to sa iya. Sala ko bala na nga wala ko sa may masugid sa iya. Kahit wala mo ko sa may nabalaan mo. Kung nga nga kahinali sa pagbakasyon ni Lalin kay ni Madam Sunya. Ay ah, nagano-ano man niya si Sunya man? Naghalin siya nga wala magpahibalo sa akon? Kagintugtan pa niya nga magpauli si Anbit sa ila lugar. Kun amo, wala na siya sang handom nga punggan si Joshua nga magpalapit sa kay Anbit? Kag si Lalin, natak-a naman guro eh. Kay ti, wala man nagapakita sang interes sa iya si Joshua mo. Wow, kay ining bata ko, daw sa gago. Hindi makahibalo magdakop sang oportunidad. Pero mabalik man sila. Kag kinahanglan niya sa pagbalik ni Lalin, may matabo na sa ila ni Joshua. Total, wala naman diri si Anbit. Gani malipat na siya guro sa babae nga ato. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.